Guns N' Roses ginkasuhan ang isa ka online gun store bangod sa paggamit sang ila pangalan. Samtang sa balita espesyal, aton padayunon istoryahan ang mga uncomfortable truth about life. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Disyembre 5, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boyd Ron, sa aton balita kung detalye sa mga balita lokal. Ginklaro ni Attorney Cesar Distrito, Legal Counsel ni Punong Barangay Noli Villarosa sa Barangay Tangub nga hindi pa final ang dismissal nga desisyon sang ombudsman batok sa kliyente kag ini ang may kinamatarong pa nga magsumiter sang iya motion for reconsideration o kung mag-file man sang iya apelasyon sa Court of Appeals. Suno kay distrito ang hasol nga ginapangatubang sa karon ni Villarosa ang resulta lamang sang simple nga kaso ginpasaka sang tagreklamo sa ombudsman bangod man ang ginimo sini nga compliance sa performance sa mando ang ipapanaog sang gobyerno nasyonal angot sa implementasyon sang road clearing operation sa tilikdan nga Duterte administration. Doon pa ni distrito, una na nga gindismiss ang ombudsman ini nga kaso apang liwat lamang nga nabuhi, gani kumpiyansa siya nga magapabor sa kliyente ang mangin desisyon sang korte sa palabuton. Ginpasiguro man sini nga magapabilin sa pwesto bilang kapitan sang Tangub si Villarosa, samtang nagapanahon pa ang nakiigo nga proseso angot sa amo nga kaso. Nagpasalamat ang transport group sa bulig nga ginhatag ni Bacolod Mayor Albi Benitez, Councilor Al Victor Espino, anay Konsehal Dindo Ramos kay iban pa nga opisyal sang syudad matapos ginpanugutan nga makabiyahe ang traditional jeep tubtub Marso masunod nga tuig. Suno kay sentrong samahan ng Machupel at operator sa Negros chairman nga si Albert Villanueva base sa ilan na istoryahan kaupo ng transport group kinahanglan lang makapadala sa mga dokumento nga maka-renew sang franchise sa mga leader bangod sila ang nagatipon kag magasumiter sa syudad amo man ang mga validate o kung mag-validate ka dala na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Suno pa kay Villanueva, makuha man sila sa permit to operate gikan sa syudad. Nagpaanumdum naman ang Bacolod City Police Office sa publiko nga maghalong sa peke nga kwarta. Ilabi na karon nga panahon sang Pasko. Sunod kay Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, hindi lamang kada Disyembre ay ilang monitoring sa peke nga kwarta, kundi adlaw-adlaw. Duga pa ni Gabana, kalabanan sa mga fake money ang nagalapta sa mga bulangan. Nagpanugyan si Gabana nga usisaw ng kwarta ginuyatan para hindi mabiktima. Sa karon, nagpanugyan si Gabana nga okon sa karon wala pa sang manabaton nga report ang BCPO nga peke nga kwarta sang Nobyembre 2022 tubtub sa una nga may nadlaw sang Disyembre. Ginpahayag ni Jonald Pamposa, Action Officer sa Anti-Smoking Task Force ang syudad sa Bacolod nga madamo na sila sa na-issue nga citation ticket batok sa mga nagalapas sa nga city ordinance angot sa nagapanigarilyo sa pampubliko nga lugar. Suno kay Pamposa, bulan sa nga Nobyembre nag-umpisa na sila sa pagpang-issue sa nga citation ticket kag madamo na sa nga nakabayad sang penalidad samtang may ibang nga ginpaydalom sa community service. Sa mga persona nga madakpan sa first offense magabayad sang 500 pesos samtang sa mga closed establishments naman nga nagapahanugot nga magpanigarilyo magabayad sang 3,000 pesos kag mahimo hindi maka-renew sang business permit. Gate klaro man ni Pamposa nga hindi man pwede ang pag-usar sang vape sa pampubliko nga lugar. Ginpangabay naman sa mga sidewalk vendors nga hindi magbaligya sang sigarilyo sa mga menor de edad. Sa karon, may 3 ka team nga nagalibot sa mga nagkalain-lain nga lugar diri sa Bacolod. Suportado naman ni Councilor Celia Flor ang Senate Bill 671 o kung ang pag-edukar sa publiko, senior citizens sa ila pamilya kag mga caregivers nga masami biktima sang pagpanginto ilabi na ang mga tigulang. Si Flor nga chair sang Committee on Senior Citizens and Veteran Affairs ang nagduso sang resolusyon nga ginaprobahan sang konseho nga nagasuporta sa pagpasar sang hagna. Ginpahayag ni Flor, base sa probisyon sang sining nga hagna, may pagatukuron nga Centralized Interagency Service for Consumer Education on mail, telemarketing kag internet fraud nga nagatarget sa mga senior citizens. Para kay Flor, tuyo lamang sa proposed bill nga proteksyonan ang mga tigulang sa mga pagpanginto, ilabi na nga hindi sila pamilyar sa karon nga teknolohiya. Ginbasihan ni Flor sa pagpasar sang resolusyon ang report sang PNP kag NBI nga kalabanan sa mga biktima sang pagpanginto ang mga senior citizens.
Magabalik subong nga semana ang pagpadayon sang budget hearing sang komitiba ni Councilor Jude Tadeo Saison para sa ginadusong nga 3.25 bilyones pesos nga budget sang local government unit. Sino kay Saison, madamo pa nga mga departamento ang usisaon, lakip na diri ang Department of Public Services, City Engineers Office, kay ban pa nga dalagko nga opisina. Ginpahayag ni Saison nga sa Environmental Services may ginpainan nga 200 milyones pesos para sa masunod nga tuig. Ginklaro ni Saison nga para sa kontraktor sang basura hindi pa makapatigayon sang bidding bangod wala pa naaprubahan ang 2023 budget. Una na ang ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga posible mapalawig ang kontrata sang IPM-CDC kasunod niya ginabalay ang bagong nga terms of reference. Mga tuwa pa, no? Why pa ko ka DPS, why pa ko ka CPS, why pa ko ka city engineers, no? Mga takpo. Hindi pa na natin mabid, kaya wala pang ma-approve ang budget. Kabahin sa pagpahayag ni Councilor Jude Tadeo Saison. Wala pa sang na-monitor nga Christmas ham ang Provincial Veterinary Office nga nakasulod sa Negros Occidental halin sa lugar nga may kaso sang African Swine Fever. Inagin pahayag ni PVO Officer in Charge Dr. Placida Limana sa pag-umpisa sang Christmas season. Ang ham ang isa ini sa mga pork products nga in demand sa panahon sang Pasko. Suno kay Limana, ginpabakod pa ang monitoring sang Joint Task Force sa mga puerto kag airport agon mapasiguro nga hindi makasulod sa probinsya ang ASF. Sa datos sa ginpresentar ni Limana, halin Nobyembre 21 tubtub 27, ang task force ako ng ASF task force ang PVO nakakumpiskar sa 56.25 ka kilos ang pork kag pork products. Pinakadako nga apprehension na na-record sa Bredco Port nga may 50.5 ka kilo nga nakumpiskar. Ang iba na nakumpiskar sa Banago Port, San Carlos City Port, Bacolod Silay Airport kag siyudad sang Kabankalan. Ang Negros Occidental ang isa sa tatlo ka mga probinsya sa Visayas nga nagapabilin nga wala pa sang ASF. Nagapati naman si Bacolod City CDRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan nga na makatugas ang dugang inspirasyon kay encouragement para sa tanan nga mga empleyado sa Yatalatapan ang damlag lang na baton nga gawad Kalasag Seal of Excellence Award sa iya opisina gikan sa Gobyerno Nasional. Suno kay Pornan, isa ang syudad sa Bacolod sa tatlo ka mga lugar sa Negros Occidental nga may beyond compliant nga record kung standard kag establishments ng Local Disaster Risk Reduction Management Councils and Offices ang paghahambalan sa idarom sang Philippine Disaster Risk Reduction Management Office o Management Act of 2010. Dugang panipornan ang award nga nakuha sang syudad ay sa kaklarong indikasyon nga yara sa husto nga direksyon kag programa nga ginapatuman ang Yatalatapan. Magluwas sa implementasyon sa Disaster Risk Reduction Management Program, kabahin man sang sistema ang ginabasihan sang evaluation among climate change adaptation kag humanitarian assistance program sang tagsa ka mga DRRMO. Mga tuwa pa, no? Why pa ko ka DPS. National award mo sa Basang Visayas. 7 lang kami ang naka-receive ng Beyond Compliant bali Bago City. Oo. Sa Negros 3 lang kami Bago City kag Sipalay. So na ano man ang kwan sa mga tao naton eh. So Na-boss man. pag ito nga mas try pag masigi pag inobra. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City DRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan. Mag-aumpisa naman karong adlaw Lunes, Disyembre 5 ang tatlo ka adlaw nga special vaccination day sa siyudad sang Cadiz, Negros Occidental. Ini ang ginbase sa executive order nga gina-issue ni Mayor Salvador Escalante Jr. sa naligan nga Nobyembre 21. Target sini nga malambot ang 50% nga first booster dose coverage sa mga edad 12 anyos pasaka kag mapadamo ang primary series coverage sa mga edad 5 ka tuig tubtob 11 anyos. Ang pagbakuna patangyunon sa City Health Office personnel sa Barangay Health Centers, eskwelahan kag Cadiz City Health Office. Ini ang kabahin sa advisory sa Department of Health, may kang tanan sa Bakunahang Bayan Part 2 Pinas Lakas Campaign. Sa datos ng CHO, tubtob Disyembre 2, ang Cadiz ang may 16 ka mga confirmed COVID-19 active cases. Magalawig ang special vaccination days tubtob sa Disyembre 7. May na-record nga sa 74 ka bagong nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas kay nagdala sa kabilugan nga 202,617. Samtang 21 naman ang na-report nga naka-recover sa COVID-19 kay total recoveries ang nagdangat na sa 194,016. Wala naman sa na-report nga napatay bangod sa COVID-19 kay ang death toll nagapabilin sa 6,487. Sa karon 1,958 aktibong kaso sa COVID-19 sa Western Visayas.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7. Maharlika Investment Fund o sisaon sang Makabayan Block. Samtang Department of Agriculture nagpasalig sang nakakaigo nga supply sang karne sang baboy sa panahon sang Pasko. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Teka, kamusta man? Amo na would like eh. Mayara ganyan na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng daso. Brown na daso. Sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa inyo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good na sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun na ba lang? Good morning, Liwat, mga ka-action. Action Doors, morning, Liwat. Yes, good morning. Sa action boy kag sa mga action ta. Kag sa mga nagapangape dira, mayang aga sa inyo. Dira kay Stella Maricelis, mayang aga sa imo, Stel. Thank you for being always with us. Roberto Ducado. Oy, taga-bago man ni si Roberto Ducado. Diri ni sa Ganiman, Esmeralda. Bla mo, puro Esmeralda, no? Si Ana Sinoro, Miss Georgia Gargasiran. Good morning, gid sa imo. Good morning. Pasko ako, Miss George, way pa? Unahan. Unahan ta sa nga daan para hindi nakamove. Para nakamove dyan. Hindi na sa kaliso. Kaliso pa. Miss Georgia, mustada si Frances. Mangkuta, ang balinig sandor, mangkuta ka na si Miss Frances, yun ang gusto yung Pasko. Hindi lang, kung na ba? Mangkuta lang, kaya hindi mo malaking magmangkot. Ay, mamangkot lang gani. Nang wishlist ba? Diba? Ikaw gani, may wishlist ka to daw, grabe, no? Hindi tayo magwantang wishlist. May na budlayan ko to i-comply. Wishlist gani, wish lang gani. Bonano na yaman. Rochelle Evangelista, good morning mandala sa imo. Alex Montesar, mangyapon. Pagabuot, Alex. Ano nang iya problema? Okay, kagina na pati ang kuman si Action Fred sa on air. Sila niya man, Toto Alex, Hagan-Hagana. Nga, anong problema ni Toto Alex Monteza? Kala, anong problema? Homal Lumena. Si Tata Luab Kauyan. Kompleto na bingin mo, Ano? Tata Luab Kauyan. Tata Luab Kauyan. Kamani. Kamani, Sa sitio Yuring, Barangay Bulwangan. Ang Yuring gilito sa Bulwangan sa Hinubaan. Mustada, may nablos ko da sa Bulwangan. Mga, ano ang apelido, ganin nablos da man. So, Garcia na sila Manos, si Gingging. Hinablos ni Ana Sinoro, ginag-greet niya
Si Amber, 4 years old, birthday sa Villa Caridad Subdivision. Happy birthday, Amber! Si Jean Solgon, team niya sa ako ninablo si Juris Toledo. Happy birthday! Ay, karon nga Happy loud. birthday! Juris Toledo. Happy birthday, ba? Birthday, Kualan Juris. ng piskos pa ang imong regalo kay tita mo, Jean. Yes, yun na yan. Ano man, si Tuto, pagit sa Pulupandan, kuno, apo man, no? Apo Happy ni. sa birthday, 7 years na. Sila ni Ana Sinoro. Happy birthday! Phil Alonsagay, Ray Flores Barrioga, Oy Day, Wings Kelly Morales, good luck dira kay Inday Abi. Kwanto, judo, kompetisyon. Ay, true. Good luck lang Ah. juduha sila tananda. Juduhan at sila tanandaya. Narciso de Los Santos, sa Purok Mabilugon, Barangay Handumanan. Saan ang pista sa Handumanan? Daw, dali na lang daw December 11, plus lang oh. Si Teresa Lina Kayaw, morning man, kag kaya pari ko na, Gilbert Kayaw. Good morning. Brian Morville. Inday Blaza, Jose Hirson Lapinig Junio from LFP Building Office. Sige, Inday Doors, Inday Doors. Day doors kalain. Good morning man kag Gloria Moscosa Flores kag happy birthday today. Ay, naglay. Ha? Hindi ko naging ngata ko simula, naglay. Oo, bala mo na dayon. Happy birthday Action Boy kay Miss Joy Pastoral. Oy, Joy, happy birthday, Joy, ha? Niya today. Sang KBP. Yes. Okay, standby kita na sa aton mga balita national. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, naman, ublahan na daso. 19. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, usisao naman sang Makabayan Block ang legalidad sang ginaduso nga Maharlika Investment Fund. Suno kay ACT Party List Representative Franz Castro, makaduluda ang ini nga hagna kasubong man ang tuman kadasig nga pag-aproba sini sa Kamara. Pahayag ni Castro, binilyon ka pesos nga pondo sang Government Insurance Security System o kon GSIS kag Social Security System ang pagagamiton sang gobyerno kung mapatuman ang ini nga proposal. Dugang pahagin ni Castro nga ang pondo sang GSIS kag SSS kwarta ini sa mga miyembro kag indi sang gobyerno. Ginbulgar man ni Castro nga sang tinilikdan nga Lunes lamang gindiskusyonan ang hagna. May duwa lamang ka technical working groups kag gilayon ini nga ginbalik sa committee kag gulpi na lang nga ginaprubahan. Apang suno kay Castro, ipasa pa ini sa Committee on Appropriations kag Committee on Ways and Means kag target sa mayoriya nga mapasar sa masunod nga semana. Sa Huwebes, kinaprubahan sa House Committee on Bank and Financial Intermediaries ang House Bill 6398 o kung gina-propose nga 275 bilyones pesos nga Maharlika Wealth Fund Act. Sa idalom sa mga hagna,
kapin 125 bilyones pesos nga pondo sa angkuhaon sa GSIS, kag 50 bilyones pesos sa SSS kag Land Bank of the Philippines, kag 25 bilyones pesos sa Development Bank of the Philippines kag Treasury of the Philippines. Nagapati man si Castro nga hindi na ini kinahanglan bangon nga 1 ka trilyon ka pesos nga pondo ang inilokar para sa Build program sa 2023 sa piyak nga tuman ka jutay ang napatuman nga proyekto sang nakaligad nga administrasyon. Ginlaragway naman ni P3PWD Party List Representative Rowena Guanzon nga mahimo mangin kaangay sang ginaligar Taliano Gold ang ginapropose nga Maharlika Wealth Fund. Suno kay Guanzon dapat nga mag-demand sang full disclosure kag public discussion ang publiko kay House Speaker Martin Romualdez kay Congressman Sandro Marcos may angot sa 275 bilyones pesos nga MWF. Ginpakamalaot man ni Guanzon ang plano sa Kamara nga kung sa diin kuhaon ng pondo para sa Maharlika Wealth Fund. Suno kay Guanzon iya ka mga miyembro ang kontribusyon nga ginakabig pondo na sa karon sang SSS kag GSIS kay hindi dapat pagtandogon. Pamangkot pa ni Guanzon nga hindi paggamiton nga capital ang 203 bilyones pesos nga state tax nga utang sang isa ka pamilya agud pondohan ang Maharlika Wealth Fund. Nagpandam sa publiko si Guanzon nga resulta ini sang isa ka proposal. Kinkonformahan ni House Ways and Means Committee Chair kag Albay Representative Joey Salceda nga target nila nga mapasahar ang hagna nga 275 bilyones pesos nga Maharlika Wealth Fund antes mag Christmas break ang Kamara de Representantes sa Disyembre 17. Sunod sa Economist Solon ang ang Maharlika Wealth Fund ang makabulig para mas mapadako ang investment opportunities ng gobyerno. Patag pa ni Salceda, mas dako ang inapaabot nga income sang gobyerno kung ikumparar sa individual investment nga ginsulod sang GFI gamit ang ilang investable funds. Ang income sang MWF amo naman ang gamiton para sa mga programa kag proyekto sang gobyerno. Nagapati man si Salceda nga sa karon ang pinaka-timing nga panahon para mahimo layi ini labi pa nga madamo nga proyekto nga madugay nga dapat ginpatuman ang wala sa gihapon na punduhan kaangay na lang sang pagpatukod sang bagong nga dam kag electrification. Sa piyak nga bahin gipasiguro man sang veterano nga mamarida nga hindi mapareho sa 2016 One Malaysia Development Berhad Scandal ang hagna nga 275 bilyones pesos nga Maharlika Wealth Fund nga ginaduso sa karon sang Kamara. Nagpasiguro ang Kamara nga mapasarang Magna Carta for seafarers sa madaling nga panahon. Suro kay House Speaker Martin Romualdez mangin prioridad sa Kamara ang ini nga hagna agon makabenepisyo ang linibo ka mga seaman. Ginpahayag man ni Romualdez nga Magna Carta for seafarers ang isa sa 32 ka malayi nga kalakip sa Common Legislative Agenda sa Senado kag Kamara. Sa karon may 12 ka mga pareho nga hagna may angot sa Magna Carta for seafarers nga may tinutuyo nga ma-institutionalize ang paghatag proteksyon sa mga seaman. May dagkakaigo nga supplies ang karne sang baboy sa Pilipinas para sa sining holiday season. Sunod kay Department of Agriculture spokesperson Rex Estoperes, sa karon mas nauyunan sa mga konsumidor ang pagbakal sang preska nga karne apang nagaduwa-duwa sa gihapon ang mga manubaligya nga ipagwa ang bulto nga supply sang frozen pork products sa merkado. Dugang pa ni Estoperes, wala sang pork shortage sa Pilipinas ilabi na sa Christmas season. Sunod pa sa grupo nga samahang industriya ng agrikultura, nagakaigo ang supply sang baboy sa piyak nga nagsaka ng presyo sini sa pila ka mga merkado. Ang farm gate price sang buhi nga baboy yara sa 155, dubdub 175 pesos sa kada kilo, apang ang presyo sang baboy sa pila ka mga merkado sa Metro Manila ang nagalambot sa 300 pesos ang kada kilo. Igabaligya sa mas barato nga presyo ang mga nakumpiskar nga sinako nga puti nga sibuyas sa Divisoria sa Manila. Sunod kay Department of Agriculture Deputy Spokesperson Rex Estoperes, ang mga nakumpiskar nga sibuyas ang iligal nga ginbiyahe pasulod sa Pilipinas. Nagalambot sa kapin 3.9 milyones pesos ang bilis sa nakumpiskar nga sibuyas kag gindala na sa Bureau of Plant Industry o kon BPI. Santo sa report wala sang phytosanitary permit ang mga sibuyas nga nagakahulugan lamang nga hindi safe kaunon bagon mahimo ini nga may lamon nga chemical. Ini man ang rason kun nga antes ibaligya sa mas barato nga presyo ang sibuyas, ini ipaidalom sa maid-id nga inspection. Magadiho naman sa bagong sistema ang Department of Migrant Workers agud mahimo ang ahensya nga isa ka go-to agency sa mga Pinoy. Sunod kay Migrant Workers Secretary Susan Ople, madamo pa nga overseas Filipino workers ang wala makahibalo nga gintukod na ang DMW para sa ilang mga kinahanglanon. Dugang pa ni Ople,
Tuyo sang DMW nga masiguro nga tanan nga basic information nga kinahanglan may baluan ang mapalambot sa publiko sa epektibo kag mahapos nga pamaagi. Isa sa mga ginplastar sa karon sang DMW amo ang ilang nga komprehensibo nga functions kag paano sila makakonect sa iban nga ahensya. Magapatiganon sang 3 kadlaw nga workshop ang DMW nga pagkatambungan sa mga opisyales sa labor sector. Ginengganyo ni Environment Secretary Maria Antonia Yulo Lozaga ang pribado nga sektor nga maghimo sang dako nga papel sa pagbato sa climate change. Sa ginpatigan ni Climate Investment Forum o kon CIF sa 2022 sa Quezon City, ginpahayag ni Lozaga ang ginakinahanglan nga masolusyonan ang private sector ang climate finance pinaagi sa pag-invest sa mga mas sustainable projects nga makabulig sa carbon footprint sang pungsod. Sunod kay Lozaga, ang gobyerno ang nagpain sang kabilugan nga 453.11 bilyones pesos para sa implementasyon sa climate change programs kag projects sa masunod nga tuig. Ang nasambit nga balor ang nagatiglawa sa 8.6% sa 5.268 trilyones pesos nga National Expenditure Program o NEP para sa 2023. Sa mga duga maginaton nga balita nasyonal, magapakikita si UN Special Rapporteur Mama Fatima Singhate kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya sininga semana agud diskusyonan ang isyu sa online sexual abuse kag pag-abuso sa mga kabataan. Si Singhate ang nag-abot na sa Pilipinas ang Nobyembre 28 matapos ginimitar sang gobyerno sa Pilipinas nga usisahon ang datos sang child abuse sa pungsod. Sulod kay Department of Justice spokesperson Assistant Secretary Miko Cavano, sa Disyembre 8 magapakikita si Rimulya kay Singhate kag magapatigayon sang briefing may angot sa mga nadiskubrihan sini nga problema sa Pilipinas. Sa statement ni pagwa sa United Nations High Commission, ginpahayag man ni nga si Singhate ang ginmanduan nga maglantaw sa sitwasyon kag pagbag-o sa problema sang pagbaligya o kung pagbugaw sa mga kabataan. Nagalaon sa gapon ang pamilya sa mga bulangero nga nagkalamising halin pa sang 2021 nga buhi pa ang ilang himata. Ginpahayag ni Perla Tahup, asawa sa isa sa namising nga si Erlindo, nga ngiyabana ang naghalin sila pulian sa Abril 26, 2021 agud magupod sa tatlo kay ban pa padulong sa Bulangan sa Santa Cruz, Laguna agud magtrabaho bilang handler game foul sa balor nga 5,000 pesos kada hampang. Suno kay Perla ang iya bana ang nagumpisa nga kung nagpromisa nga magpauli pagkatapos ng 2 ka adlaw. Apa makaligad ang 2 ka adlaw sang wala na makapauli ang yabana, gintawgan niya ang pamilya sang tatlo kay ban pa kaupdanan sa yabana apang sila ang missing man. Samtang nagalawom sa gapon si Perla nga buhi ang yabana kag kun hindi man nagahinyo ini nga kontani madala lang pauli sila pulian ang bangkay sini. Action Radio Philippine Standard Time, 7:28. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno.
bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami Okay, morning duat sa kay Russell Gomez, kay Jingjing, no? Dira sa kay amigo to the Juan Bolgalio sa Las Vegas, Nevada. Good morning sa imo amigo. Kay Madam Alma Alvarez Galio, no? Sa kay Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo sa Minnesota, USA. Good morning. Hindi pa sila ka-comment, no? May problema ilang nga Facebook ni Ma'am Van. Oo. Si Miss Jinky de Lagdondra, good morning man. Si Miss Josephine Lacson, kag Mr. Rodolfo Lacson, good morning sa inyo sa New York, USA. From the city that never sleeps. Kay Melvin Peñafiel, kag kay Eric Fernandez, good morning man. Inday Blaza, musta ka na? Ay, ginag-greet siya lang si Betsay de la Rosa. Raymar Beranyo Lingoste, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Dira sa kay Lalaine Grace Ibarra, good morning man. Babeline Arsenal Nermal. Always yung pamati sa Sunrise, Barangay Takuling. Ipakita mo sa akong bata, birthday ya subong, 5 years old. Si David Cabillon. Oy, happy birthday David Cabillon. 5 years old sa subong, no? Sige. May ka to gift kay David, Action Doors? Ipapas ko lang ang gift kay David. David, wala talagang gift mo ha. Maabot yun na siya. Ronald Toreno, good morning man. Sa Magalion Cadre. Okay. Kag si Rex Perez Nagalio, watching while traveling sa Iba Zambales to Subic to Pampanga. Aba, kalayo sa Indiaya ba? Kag happy birthday man sa sister ni Jingjing nga si Jovi Ann Ilon. Good morning. Lain mo niya sino kanina aton niya klalaya si Lisa Joy, no? Lisa Joy Ilon Amoroso. Sige. Sige. Good morning man sa liwat sa kay mga taga EFC dira mayang aga. Sino last mong intamyaw? Si Jingjing. Si Jingjing. Birthday si Sumadero. Ari pagito may birthday pagido. Daisy Sumadero Castillo. Ari pagidili si Nonito Novero. Yes, good sa morning. Granville 1, upod niyang asawa nga si Helen, kag bata nga si John Elmore. Sige. Sa kay John Dexter Celis dira sa may Valladolid, good morning dira si Momigo. May ginpadala mo sa naligat sa akon nga daw video mo daw talaro pang doon lang. Si Dennis Richard Tibor Roma, good morning man dira sa San Enrique. Sa mga kapihan daliwat good morning sa nagapalangape bla. Si Kagawa Dimbong daw ay kapangape. Gani, way ka pangapi si Kagawa Dimbong. Daw sa kapangape. Sa kay Chona. Kulang naman binta ni Chuna. Ay, hambalya. Hi, Miss Dorel. Nickname ko si Jingjing. Si Liza Joy Ilon Amoroso ni. Ay, abaw. Ikaw na yagali. Boy, kabla Jingjing. Ay, abaw. Tingala ko, hindi ko sino ganayaton niya. Sa kilala ya. Si Liza Joy Ilon. Siya gali. Siya gali si Jingjing. Kasabad. Sige na. Isa ka. Talang-talang. Labi na kong isla ng ngalan. Si Ating. Way ba si Ating? Way kung kita kay Ating. Siguro may klase. Ara sa kina. Siguro may klase. Way naman siguro nag-absent. Baby Gregorio Yulo. Market Tribe dira. Morning ha. At sige. Standby na kita sa aton nga mga balita. Kundugang nga mga balita. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwat. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35.
Kag sa aton nga balita international, ginpaidalom sa pinakamataas nga level ang Mount Semeru sa Indonesia matapos ang mabasko nga paglupok kag pagbugas sa abo nga naglabot sa 15 kilometros ang kataason. Ang paglupok sa pinakamataas nga bulkan sa nasilangan sa nga isla sa nga Java ang nagtugas sa nga pag-evacuate sa linibo ka mga residente. Nagpaandam naman ang pungsod Japan sa mga pumuluyo nga mahimo magluntad ang tsunami sa mga isla sa Miyako kag Yayama sa Southern Prefecture sa Okinawa. Sa karon wala sa may na-report nga napatay o napilasan matapos ang paglupok. Madumduman niya katapusan nga naglupok ang Mount Semeru nagsanto sa isa ka tuig nga nakaligad nga ginkamatay sang hindi magnubo 51 ka mga tawo. Sa negosyo naman, ginanunsyo sa Uni Oil Petroleum Philippines Incorporated nga ang presyo sang gatong ginapaabot nga maganubo sa masunod nga semana kung sini nga semana. Sa Facebook post ginpahig sa Uni Oil nga ang presyo sang diesel mahimo magnubo sang 1.90 tubtob 2 ka pesos kada litro, kag ang gasolina mahimo magnubo sang 1.80 tubtob 1.90 kada litro. Sa datos ng Department of Energy, ang total year-to-date adjustment may net increase nga 17 pesos kag 75 sentimos kada litro sa gasolina, 33 pesos kag 85 sentimos kada litro sa diesel, kag 27 pesos kag 85 sentimos naman sa kada litro sa kerosene. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 73 sentimos, Singapore dollar 41 pesos kag 22 sentimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 15 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, pagkakasuhan sang banda nga Guns N' Roses ang isa ka online gun store bangod sa paggamit sang ilang nga ngalan. Sa reklamo gin-file sa Los Angeles nga hindi husto ang paggamit sang online gun store nga Texas Guns N' Roses. Ini matapos nga ang banda, hindi luyag sang banda nga malakip sila ang ilang ngalan sa mga armas kag anuman nga sa isang kalakasan. So nga lang sa store Guns N' Roses man. Texas Guns N' Roses. Oo. Dapat hindi mo lang Texas Guns and Sampaguita. Kalain mo. Very Filipino. Kasabas. Or Texas Guns and Kalatuchi. Kalain, Or Texas Guns and Tapulang. Ano na yun? Tapulang. Ni mo yun. Kalain, action boy. Ang pag inabla ka bulak, ano raw ginagani? Texas Guns and Waling-Wali. Kung ano yan, ang nanonood sa yan, ang Orchids. Orchids ang ganyan. Waling-Wali. Namin na to, Texas Guns and Sampaguita. Tiyan mo kita yung napilian nila ya. Hindi gusto ya sang banda, yung Guns N' Roses, yung maulamid sila sa mga ano, manda yung mga, syempre may angot sa ano bala, armas bala. Correct. Taking advice ni subukang tag-iya sa ining Texas Guns N' Roses, nga isla na nilang ilang ngalan. Timayo itong suggest mo, Texas Guns and Sampaguita. Pero Tapulang. So, ang banda, Black Sun Boy, na tukon sa 1984, familiar ka na sa ila, nagsikat, ganyan kanta. May pamilya ko na po. Oo, ang Sweet Child bala. Sweet Child o man. Sweet Child o man. Okay. So, tiyan mo na, kabay pang isla ni nila, kanabatian nila yung mga suggestion. Suggestion ko na. Kabay pang marian. Kalay. Balita sa sports. Abansin na sa quarterfinals ang France kag ginpierde ang Poland sa score nga 3-1 sa nagaparaan ko nga FIFA World Cup 2022 sa Qatar. Nagpanguna sa kadalagan sang France si Kylian Mbappe nga may 2 ka goals samtang isa naman ka goal kay Oliver Giroud. Samtang sulod man sa quarterfinals ang England sa ginpierde nilang Senegal sa score nga 3-0. Bangod sa kadagan, magainkontra na ang England kag France sa quarterfinals sa Sabado sa masunod nga semana. Action Radio Philippines Standard Time, 7:39, ang aton balita espesyal sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mo.
Si Ma'am Van bala, may ginsend bala sa ako, nagsundorso. No, hindi siya bala ka-comment, no? Anong tabos ni man? Amo man actually gin pamangkot ligad ni Miss Nona. Ano ko nang tabo sa ato ni Facebook nga gamon na. Amo ko la kami Hindi kabalo. ano natabo si naman? Uy, kami blakin chindi, Ma'am Van, kung nga mo na natabo. Oo. Oo. Ay, hindi sa ka-comment siguro. Gani. Ito may ara nga daw message siya nga daw the broadcaster ano tama daw gin limit ang something ang comment. Nano man yung mga solid listener tapaya mo pa yung Gani. biktima si Nebo, no? Wait na kabalo Kasi Ma'am siya Van. gid Ma'am Van kay hindi kami kabalo kung anong tabo si naman. Ipa-check na namon sa amon nga IT. Oo, Nga hindi gani. siya ka-comment. Ang iban ka-comment man. Mamang kutolan ni naman ko Miss Van ako na ano niya tabo. Sini kay iban ka comment man nga si Ma'am Van gini ang gin limit nila yaman. Nga sinong pwede dapat tawag. Ito lang isa to kinaw. Ay, kalay. Ko action boy. Sige Remy Banyes, morning sa imo. Ano niyang balaman ang taba ng utak mo. Oo, pwede. Gano'n katambok sa utok mo, boy. Si Evelyn, ni Pomoseno. Good morning, have a nice day. Kagaraman si Miss Josephine Lacson, action boy. Sige nga, pwede greet liwat si Mr. and Mrs. Mark, Johnny Max Johnny Palo. Max Palo. Congratulations Ay, and kasal. best wishes. Ay, kayong kasal gapon. Yes. Amo man si Miss Diwani Durupan and Sir Norman. Si Duro Miss pa. Josephine gani ko no 3 days man nga hindi sa ka-access ng ARB. Ay, ano na tabo? Anong tabo Bakit naman? ganyan? Hindi bala kami kinchindi kung nga katabo ng mga amuna mo. Way kami sang ideya gid no. Pasensya gid sa mga gamuna basta wala kami sang ideya dira kay as much as possible gusto naton gani nga ara lang kamo ya permi mo, di ba? Yes. Muna nga kung wala ganing isa kasi ko ay daw wala na di si Kuana daw ko na makita daw ko na dayon lang. Sige, Marcy Rombino Studio, good morning. O sige, standby na kita sa atong balita espesyal. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga So tagpalamati. Radio Philippine Standard Time, las 7:42. Balita espesyal! Alright! Energy! Yes, good morning. Happy Monday, action boy. So, Kaysa maka-action ang kay Ma'am Van Abi, try na be action doors kay daw may nakita ka datod, may nakita ka. i-check ta later. I-check abi later be para makita mo. I-refresh bi Ma'am Van. Sige. Okay. Sige. Kag happy birthday, action boy, kay Miss Joy Pastoral. Yes, Miss Joy, happy birthday. Joy Pastoral sang KBP. Happy birthday, Miss Joy. Amo man si nung Georgian Hunsay. Hunsay, birthday ay, Miss- man, Miss bo. Georgian. Miss Georgian man. Si Georgian Hunsay gali sang balita sa likod sang mga balita. Pwerte, no? BSB. BSB. Pwerte. Sa amon so napurok na to sa bago Ah. sa poblasyon. BSB, purok BSB. Abi mo nung BSB na. Bulak sang bulak. Ay, bulak sa bulak. Ay, meron na nga pwerte, bulak, ah. bulak sang bulak. Pwerte. Antonio Galedo Espeñe, good morning man. Kay Joshua Bia, good morning. Sa classmate ko dabla sa kay Edna Balyendes, Balyenas gali, Edna Balyenas Mendez. No? Good morning dira sa imo. Sa kay Sir, ang isa ko lang teacher action doors, asa ko na, professor ko sa unasang college. Kadaga nga mamantigin ni si punong barangay, bala sa barangay 4, Tony Ong 5. Good morning. Sa imo, sir. Tony Ong 5. Good morning man sa ako mga classmates sa San Agustin sa una, ano. Susana, si Susana dira Escamilla, good morning sa imo, no? Sige. Okay? Sige, dili kita sa ato nga balita special. May birthday pagkikita kasi ko sa on air ta i-great na lipat ko gina ko. Sino? Si David? Si itong bata? Sino? Hindi. Sige lang. Lipat ko kay Sige, ba ko gina nga. action boy. Sige lang, okay lang. Nakalipat ka gid. Sige, so December 5, dumamayo kung sino may birthday. Yes. Okay? December 5 kita maka-action na 20 days to go before Christmas. Kay buwas ya December 6 si Papang Nixon Tahom naman. Okay. Sige.
Di kita sa aton balita Special Action Boy, ang ginistoryahan yun Action Eden sang Sabado ni Guro. Ano na siya? Mga uncomfortable nga truth about life. Okay. Sample ganyan. Ano ganito mga sample to? Ang iya di, even when you trust your close friends kuno and family, let them know nothing about you. May Mama mo na nga, no? may mga jutay ka pa nga mga sekreto man kag mga kon sa imo kabuhi ado misteryo bla. Bumisteryo. Maintain the mystery in yourself. Kamo man nga especially sa inyo mga babae, hindi ka mo tanan magsiling ado kaupe na lang tanan sa inyo bi makanubyo kamo do tanan na lang nabalaan sa nubyo mo kay kanaya Hindi sang man na. mayara ka gid nga tinago. Okay. Iban ganing mga lalaki may mga tinago na mayara sa sapatos. Ang mga kwarta na talaga tago. Kabaho ba? So, next Action Boy, sa ato niya pagpadayon, you become more mature kuno when you train yourself to take nothing personally. Muna. Pero, meron makisa nga depende man. Trabaho lang, hindi pa walang personalan. Kag meron makisa nga do... Meron mo isa ito, tama na ka personal. Do hindi mo bala dapat palagpason. Kung sa ano pa, wag palampasin. Wag palampasin. Hindi pwedeng palampasin. Sobra ka na sa gantangan, kalison ka na. No. Tapos pag-abot yung kalis. Kadis na yan. Kadis. Kinalis na vlog yan do sa kwanla kung sa gantangan pa vlog. Pero correct man ni siya, Action Boy. Agree man ta sini nga ano. Kaya siyempre, ikaw lang nagka-stress mong ginambal tabla sulit bala nga kon ano ni nga kon intindihon mo na sila. Sample ikaw lang ya ang ma-stress, ikaw lang ya ang sigida. Don't take it personally. Kapag kung gina-correct ka, hindi mo don't take it personally. So dapat ang nagka-correct man, kayo nyo man. Kayo Doon hindi mag-correct. man pang insulto nga pag-correct. Okay? No, ka-educational. Educational nga pang correct. May mga tao isa nga para mag-correct katun ano pa kung paano sila i-correct mo. Oo na, oo. Diba? Kayo daw hadlo ka nga. Meron man yan nga kasimple na nga kung mo na hindi na among munda na. Pero may yung mga tao yung mag-correct ka sa ila tun ano pa kung ang approach mo. Nan, kay kabudlay. Kabudlay kay gina-take personally dayon mo. Sumgo din daw. Correct. So, next Action Boy, by age 25 kuno, your inner circle should be more focused on making money and building their body and starting a family. So hindi ka to focus sa mga bata-bata. Nga mga, wala ba sige, ano? Kasi nyo mo rin, di ba? Sa Ha? inner circle, di dapat. Ga-focus. Mangwarta na na. Nakalais sa mga orta, Action Boy. Hindi Kita ba? ba baka mega ta? Hindi lang making money. Oo. Di ano na siya? Pero hindi niya pangwarta. Dahil na yung boy rater yaman, pangita korta. Hindi niya pangita pangwarta. korta. Hindi niya pangwarta. Okay. Ano, Pero sige. buslot kilo. Baka-baka ka na busilingon. Baka-baka ka At the na. age of 25, baka-baka ka na. Yes. Hindi Kung ka na at magsigita. baka-baka ka na, may inyo ganyan, may mga dala pa mga baka-baka pa pangayo eh. Kaya wag ginaya, baka-baka pa nga kalain na yan. Mauya ka. Pangayo sa parents, bla. O gani, ti mauya ka na iya. Wow. May huya tayo. May huya tayo kalain. So, next Action Boy, skills and financial education will make you win over 97% of college graduates. Yes. Basta abilidaran ka lang Action Boy. Maro ka bala, pero hindi lang maro, nga duga pamintaha ka. Correct. Kabilang grabe mo skills and talent, do ka. Pero sinabisan wala ka bi ka graduate ng college, pero sagad ka bala hosting na ngira mo na mo pwede mo na mahimo nga palangabuyan. Hosting mo dira or sagad ka sa pang design, mo decorate o pwede ka mangin coordinator Or decorator. Oo. O sagad ka mag-backdive. Back diver. Hindi ko din sa circus, kadayo dito. Di ba? Ka mag-backdive mo. Kasakit sa lawas ba? Ay, good morning. Gilianay sa akong classmate bala si Ging Gargoles. Sa Talisay ni sila. Ang iyang bana ni, mugid ang perte nga listener naton si Jog Gargoles, no? Good morning dira, no? Good morning. Way ko malipat sa ngalan, Ging ay, no? Jog Gargoles. Came from the word jogging kuno mo. Atin jog. Jog. Sige, so, na. And then, next Action Boy, you can't expect honesty from people who even lie to themselves. Again. You can't. You can't expect honesty from people who even lie to themselves. Nagabutig ba sila ko galingon? No, may expect ka pa da nga mga honest sila sa imo? Butig sila guys kung lingon mo sa kalingon nila sa imo paihan, di ba? Correct. So amo na ang halalungan nga mga tao Action Boy, di ba?
Correct man? Agree ka man? Yes, Oo. correct. Oo. Okay. So, next action boy, people ko no are stuck in a toxic relationship because they're afraid to be alone. Naglukan ba lang nga Mag-isanon. isanon sila. Sila So, na lang bisan- bilin. Oo, bisan hadlokan nga ba si hindi na siya kapangita sang nobyo or nobya na. Daw nadlukan bala nga mabusan. Na, mo na. So, bisan nga daw ko pwerte naka-toxic sang relationship, gastay siya gyapon. Yes, kada kadlak sa nga mawadaan. Hadlok siya mawadaan. Nya mo nagilag ni gadaan. Pila ka milyon tao di sa kalibutan. Gani man ang isa pa natabla kung Bilyon isa. eh. Ang tsakto nang imo, iban nga ginagagwanta sila sa relasyon nga way data. Nan, correct. Relasyon nga way data mo Way na. data, gaya. Kaya doon nakulbaan sila iya nga nya basi way nablas ang mga luyag sa ako now. Oo. Kabi pa sa mga babae, len sa mga lalaki, yung ating lalaki, pangulag diri, pangulag dito, dito. Muna, babae, mahulat na tayo mo. Di ba? Mo tambal bla, nakita ko sa isa ka post bla nga, kinanglan, hindi kaya magkuhan, hindi ka, amo man ang gina-advise ko sa mga kilala ko, hindi kaya ikaw mangita, ang babae, bla, hindi kaya ikaw mangita, hulat kaya, nga ikaw kadtuan. Parang bla sa bulak, ang bulak ko, hindi kadto sa buyog. Ang buyog na yung kadto, dahil hulat na yung bulak. Si Mambal, sila buyog ko ha. Tingnan buyog Bulak ko ha. Alam ka lang, ito buyog tsura. Itong namis na da is ikon mong kaulingon mo. Be the best of yourself. Develop mong kaulingon mo. Be the best version of yourself. Be the best version of yourself. Kuanda kayuhad ang imo nga kaulingon para kadtuan ka sa buyog. Hindi ka magpaluya-luya. Para ka Paluya-luya. para kadtuan ka sa buyog kag tuslukon. Kalain. Di ba na? Magit ba na? Okay, oo. So, next action boy, the most difficult mission on earth ko no is to focus on your dreams. The easiest task is to complain. Correct, no? Correct. Oo. So, mo ginaang kabuhi. Pero dapat kabalo kita kung paano, kung may goals kita, dapat i-ano ta mga distractions sa life. Correct. Kabala. Hindi ta mag-complain yung mag-complain. Oo. So, ano na ta? Balog ako magsige na complain. Ano pa nagtas naman? Kung sige ka reklamo, do ano na siya, do sour graping na siya, hindi? Amot lang Kapalareklamo si mo bala, daw ka reklamo ko sang kabuhi mo bala. Oo. So, kakapoy. Actually, bala, kung sige ka reklamo sa kabuhi mo, kakapoy mo bala. Kagkakapoy si mo Di ba? tian. Correct. Nagda ka reklaman. Daw tanan na lang bala kada meeting, ito ka reklamo ka lang labi imo na ya. lang mabatian ko bala action boy mo na. Ano na lang gid niyang pangabuhi. Mang kapigado gid dyan, no? Mumamura bala ha, no? Ngayon ang ginistorya mo na, pigado mo na. Kung daw sa wala lang si Yaya, amo na bala. I-compare mo ang duha ka tao bala, pareho mo lang sila status sa pangabuhi. Pareho mo lang sila gobra. Pareho mo lang sila sang muna bala. Pero nga ang isaya ka pala reklamo sa iya, ang isaya daw okay man lang. Ano ha? Sometimes hindi takwan hindi ako sometimes ang problema dada is hindi kita dali why kita ka satisfy bala sang kung anong ara sa aton. Be contented with what you have. Amo na sang balin yung mga action sekreto talang niya. Sekreto talang ni. Ang isa sa sekreto sa malipan nga pangabuhi nga kontento ka kung anong ara sa imo. Hindi ka may saon kung hindi kaya kontento, baka-baka ka da, hindi kasi reklamo. Hindi ko nang tao yang wala sang hindi makontento. May ano na baka-baka, may ano na abot siya. Hindi na siya pong kontento, hindi siya kuan mo. Hindi siya makontento ya mo. Ang namin ko bala nga be contented with what you have. Kung anong ara sa imo da, kontento ka na, okay ka na. Tinguha ka na diya kag sige ka lang yung tinguha basta kung anong ara sa imo daw nalipay ka bla. Kung ano lang Kung ano lang ara. Oo. Pero hindi masili nga hindi lang ko yung magubra kung ano lang ara. Hindi man. Paninguha ka man pero kinanglan be contented. Kaya balo ka ang kakulang sa pagkakontento sa tao mo ng isang way ga pa lipay sa pangabuhi mo sa doors. Oo. May pahabol si kagina tugli sa wala ko nabasaw. Sino? Sabot ba sa toxic relationship to blagina bala? Hambaya, we are in a toxic relationship man, pero we don't say tungod na hadlok kami mag-isahanon. Our love is just greater than pain we feel from a toxic relationship. Kabalo kasi nun Sino na? Isa naman na. Tumula nag-perform, tumula ang preparado, tumula para ka nun sa gabi. Siya na. Hugot nangyayari. Hugot. Sige. Hambal isang kasi niya gali. Good morning nanda kay Samuel Pantaras and family. Yes, okay? Good morning. So next action boy, one of the most important decision you will ever make is who you will have children with.
Very emotional. Very- Children yeah. with. Yes. Correct na action boy. Kay kabudlay na sila. Labi na ako naka-promise na kamada sa I want- tubangan sang Ginoo, no? I want to be the father of your children. Oh, Can you be the mother of my children? na. Muna mga proposal. Sige. Sige. So, kabay pa action boy gina ano talaga gina pangmuyot talaga di ba sa buong December may maabot ko nga bagyo nga duwa pa kabay pang hindi na magbalik, no? Buhay na. Hindi talaga pag-iikon. Ang ginakulbaan talaga hindi kayo basi si Odette magbalik bla ka mag-sorry. Mag-sorry. Diba, hindi lang. Ang mga bagyo na yan, natural na siya, hindi ta na iya mapunggan, Ang ato siguro doon lang sa sining Paskwa. Disyembre, Oh. maabot atong 13th month pay. Yes. Stop. Kag kung magbalik mi si Odette ka mag-sorry, tawaron mo. Kaya kung hindi mo abot ang 13th month pay mo, amo na sang bagyo sa kabuhi. Amo gid na ya. Stop. Oo. So, kay Odette dahan, hindi na magbalik Napatawad ka na namon. Shongalita Morning Edition. Sab. So mga ka-action, inyong mamatiyan natin mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Morning danay kay kagawad ulay balahon kagawad bug ikaw permi ka lang ang Pasko ako ay pa. Na, kagawad. Marilanda. Sa kupa ko na sa Pasko mo. Konta mo package deal. Package deal. Jamel Del Ferrendo, good morning. Allen Louie Himotea. Sige. Roslyn Benaventura. Si Roslyn Libuon na may agaman ha. Standby na kita mga ka-action sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din nga news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin,